Sa mga headlines, Mascara Festival 2020 ginsuspend sang alkalde. Apat ka mga retreat house sa Bacolod ginahingyo agad pamtangan sang COVID-19 positive. Sa mga balita national, Presidente Duterte may sabat sa mga pagpakamalaot sa gobyerno. Realignment sang 2020 jet ginaduso sa isa ka mamalidha. Sa balita international, babahi nga ginaligar nagpadala sang sulat nga may hilo kay US President Trump na aresto. Sa sports, NLEX veteran player Larry Fonasher hindi makigbahin sa PBA bubble game. Balita entertainment, Julia Barreto ginsabat ang balita nga nagabusong siya. Samtang sa balita special aton pagistoryahan ang mga napulo ka benepisyo kung wala ka sa love life. Aksyon Balita Morning Edition. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Martes, September 22, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Kagkaron sa detalye na sang lakat sang panahon. Kakna las 3 kainasang kaagahon ang low pressure area kun LPA ang nakitaan sa 55 kilometros sang Katarman Northern Samar. Ang Visayas, Malawan, Kalakip ang Kalayan Group of Islands kag Occidental Mindoro ang mangin magalumon nga may lapta-lapta nga pagulan kag thunderstorm bangod sa LPA. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan aminhan na sidlangan padulong na aminhan na katundan ang mabatsagan sa Palawan, Kalakip ang Kalayaan Group of Islands, Occidental Mindoro kag aminhan na katundan padulong na bagatnan na katundan sang bugos nga Visayas. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental yara sa 24 degrees Celsius, tubtob naman 29 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak tak na 5:45 sang aga, kag natalana magatumod tak na 5:52 karon sa hapon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:14 ang nagapanguna nga mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning mga ka-Aksyon. Good morning sa tanan nga naga-monitor na karon nga aga. Good morning, happy Tuesday, Aksyon Dorel. Yes, Action John, happy Tuesday! Happy Tuesday, Miss Minchin. At charot na. Kalay! I'm very much excited sa itong balita espesyal sa mga aga. Yes! Oo, sumantayan sa itong mga ka-Aksyon. Ang ara sa likod ko. Amin nag-react na ha? May paghani. Siling ko gidor. Sumawag na siya pagwa ko. Muna sa? Nice. Doon malaking tao, galing nga react no? Doon ka feeling niya siya gidya dayon na. Na-single siya kuno how? Ambot siya na. Doon ka feeling single lang goro. Good morning sa aton nga 1,111,000 nga viewers. Karon nga aga, dapat energetic kuno mo kayo 7:50 na nga daan. Ayo, gali no. So, dapat energetic kita gyapon. Yes. Hindi kita maglapa. Yes. Sadap. Kaya para hindi ito mag-ibalita espesyal si Action Brian karon. Good morning kay Ma Earl. Good morning kay Jocelyn Arisibita Olak. Good morning Action Radio Bacolod. Mike Aven. Good morning Action Dorel Cabatu. Heaven. Good morning Melchor Baruca Rumbines. Kagawad din siya no? Si Melchor. Yes, Kagawad Melchor. Good morning Kagawad. Morning Sir John. Okay. Morning Sir John kag Ma'am Dor kag sa schoolmate ko man sa State of Connecticut. Nga si Josephine Blivens nga monitor man subong nga aga. Bia Jonathan, good morning sir. Michael Joseph Ilado, happy Tuesday morning sa inyong duha dira. Papang Aksyon. Ano ko sang papang Aksyon dyan kag ever pretty Miss Dorel in retro. Aba, yeah, ladies and gentlemen, please welcome Miss Minchin. Salamat gid sa inyo serbisyo kag balita kada adlaw. Stay safe and stay healthy gid sa inyong tanan. Go ahead. Kay Lourdes Blaser, good morning. Kay Giovanni Dohino, good morning Action John and Action Dorel. Always gid ga monitor. Thank you. Kay Michael Season,
Si Linya, good morning, Aksyon, Papang John and Dorel, monitor from Parañaque. Have a safe and blessed Tuesday sa inyo, Dera. Salamat. Greet ko lang Season Palma, sang Purok Brotherhood Sumag. Kay Marilu Catinoy, good morning man. Liza Joy Ilon Amoroso, happy Tuesday morning, Aksyon John and Miss Dorel. Hello, Press Dennis Richard Tiboroma, Energy Fans Club, bugtaw na. Ay, siya nasubo ang ginapukaw. Sana subong na pukaw. Yes. Gakatulog ng saguruan. Kaya namin, bisang weather, Action John. Ay, oo, gali no? True. Cuddle weather. Cuddle weather. Talaga. Kay NJ Masgong, mayong agad sa may Baco or Cavite. Kay Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. Eden Casuyon. Di ba dahil nakapakabite? Kaya na before, no? Wala. Sa Manila. Wala. Tagaytay. Okay. Wala ka tayo kaupod, no? Di ba? Doon ang duty ka diyan. Yes! Ako to ang for pila ka days. 3 days. Kaya Eden Casuyon, happy Tuesday morning, Action John and Dorel watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Nakakamiss si Action Boy. Sige lang, Action Boy is coming to town. Do Santa Claus. Santa Claus. Muna rin sa mga Action Boy is coming to town. Yes. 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 Are you? Kay Zed Alunan. Amo ka na dapat mag-greet kay love mo. Good morning. Ay, Yes, love. Good Nagkatulong ko ni morning. Loper. Dapat ako mo na lang. Pagkala. Ano. Lugaturong ang mata. Kaya, si Dennis, good morning, ma'am. Kay Zed Alunan, Mom. good morning. Hindi ko reply. Ano niya si Liza Joy. Si Ma'am Liza Liza Joy, Joy. Yes, Namian mo kay correct. Dennis mo. Namian mo ko ni Siya? Damo No. na namian ni Siya, in fairness. Damo na namian siya. Ah. Good morning to that kay Nolly Belisario Diaz, kay Sir Nolly sang Barangay 2, kay John Lloyd Belbar sang Syudad sang La Carlota. Good morning. Standby mga ka-aksyon. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala. Balitang ito ay hatid sa inyo ng ACF. Kag sa aton nga mga aksyon nga nagapangapibla ang Dr. Alfred's Green. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 7:21 kagkaroon sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Matapos ang 40 katuig nga pagsaulog sa Mascara Festival, ginsuspend ni Bacolod Mayor Evelio Lunadia ang kahiwatan karon nga Oktubre 2020 bilang pagsunod sa health kag safety protocol angod sa COVID-19. Si Lunadia ang nagpagwa sang 4 ka pahina nga Executive Order No. 62 nga nagasuspend sa public celebration sa Mascara Festival sa masunod nga bulan. Nagmando ang alkalde sa celebration sa Mascara Nagmando ang alkalde sa Business Permits and Licensing Office nga hindi mag-issue sang business permit angod sa maskara kag kung naka-issue man ini ang kanselado.
Nagmando man si Ronald Diaz sa sangguniang panglungsod nga hindi man mag-issue sa mga permit sa mga aktibidad o kon kaywatan angot sa Mascara Festival. Ginpayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga ang ginpagwa ni Lunadia nga mando ang formalidad na lamang kasunod nga ginadalian ang pagpatigayon sang mass gathering sa pungsod Pilipinas. Sunod sa Vice Alcalde, impraktikal kag delikado kon dayunon ang kaywatan ilabi na nga karon ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Dapat kasi kinaprohibit ang mass gathering. Walang topic na action day, di ara pa. In fact, why ganun po ay kasata panao. When very impractical ka po. Very dangerous na. Nabatian si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginanegosyar sa karon sang local government unit sang Bacolod ang 4 ka retreat house nga pagabutangan sa mga COVID-19 positive. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni City Councilor Benesito Novero ang chair sa Quarantine Center Action Team. Ginatugyanan ni Mayor Bing Leonardia si City Administrator M. Ang sa pagnegosyar sa nagkalain-laing religious orders para usaron ang mga retreat house bilang isolation facility, samtang iya naman padulungan ang mga lugar para usisaon. Sunod kay Novero, ang 4 ka retreat house nga target usaron sa isolation facility ang nahamtang sa barangays Felisa, Estefania kag Granada. Dugang pasang konsehal ang ibutang sa mga retreat house sa tion nga ma-finalize ng agreement ang mga COVID-19 positive nga symptomatic kag mild cases kag ang magpa-quarantine man amo ang bayad sa ila pagtener sa isolation facility. Samtang ginbulgar ni Novero nga isa lamang ka hotel sa Bacolod ang nagpasugot ng himo ng ila pasilidad bilang isolation facility kag nagalaom kun taning madugangan pa ang ini. Mga 4 na dira sa Don Bosco, Escala sa Estefania, then sa Elisa, then may isa pa dito, but about 4 of them. Oo, Bacolod area ni Tanan. Bacolod area lang. Kabahin sa pahayag ni Bacolod City Councilor Benesito Novero. Sa dugang pang nga balita lokal, isa ka hotel nga aprobado sa Department of Health kung DOH sa syudad sang Bacolod ang gintap sang local government unit o kung LGU sang Bacolod para butangan sang COVID-19 positive patients nga asymptomatic kag may mild symptoms. Sunod kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran, base sa impormasyon na ang isa ka hotel ang may 64 ka mga room nga ginreserba para sa mga nagpositibo. Ginklaro ni Familiaran nga ang mga nagpositibo amo ang magabayad sang ilang nga pag-quarantine sa hotel. Ginpathag sang BC Alcalde nga ini ang magahatag sang option sa mga nagpositibong asymptomatic nga mag-hotel quarantine nga sila ang mabayad o kung mag-quarantine sa public school nga libre. Una nga nagmando ang gobyerno nasyonal nga ginadilian na ang home quarantine para sa mga nagpositibo, magluwas na lamang sa mga special cases. Ginihemplo man ni Familiaran nga kung 4 na lang kaadlaw ang nabirin sa home quarantine sa nagwa ang positive nga resulta sang test, sila magapadayon nga magatener sa ilatag sa ka mga puluyan. May hara na may hotel na na-identify sa mera. Okay, hindi na allowed ang home quarantine. Except kung may mga special cases, mga baby, bahan, may mga stroke. So, may hara na isa pa hotel nga approved siyang DOH. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa dugang nga balita lokal, ginklaro ni Barangay San Jose si Palay Kapitan Marlon Canillo Sr. nga wala sang lockdown sa ila barangay kundi strict home quarantine lamang sa 15 ka mga panimalay. Ini ang ginpahayag ni Canillo sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, may kang tanan sa post sa Facebook page nga LGU of Sipales City angot sa official statement sa lockdown sa San Jose. Sunod sa Kapitan, COVID-19 suspect case lamang ang pagkabig sa 75 anyos nga residente sa Jose Miguel Village, Barangay San Jose, kag wala pa sang resulta ang swab testing. Dugang pa ni Canillo, ginpangabay lamang nga mag-home quarantine ang 15 ka mga panimalay sa lugar sang pasyente sa sulod sang 14 kaadlaw. Setyembre 17, 2020 sang gin-stroke ang pasyente, gani gindala sa hospital sa syudad sang Bacolod. Nagapati naman ang kapitan nga ginatake lamang ang pasyente bangod ini ang madugay na nga nagabatsyag nga sang balatian nga wala pa ang COVID-19. Mas sila nagambar sa akon nga kap-lockdown ta ang San Jose, wala man. Ano lang sa LGU si Palay, may mga post na lockdown na ululupot kami alin kagapos na subong aga. Mas nagpang sa akon nga prangka sa akon nga lockdown. May lockdown, ginaman lang kung wala kaya lockdown. Ang amo lang to ya, may na-quarantine, may na-home quarantine lang. Kabahin sang pahayag ni Barangay San Jose si Palay Kapitan Marlon Canillo Sr.
Samtang personal nga ginpasalamatan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang mga miyembro kag opisyal sang Citizens of Negros Fighting COVID o kon CNFC sa padayon nila nga suporta sa kampanya batok sa pandemya sang provincial capital. Inipaagi sa pagdonar sa mga katre kag foams para gamiton sa provincial healing facilities kag hospital bed mattresses sa Cadiz District Hospital. Nagligan ng Setyembre 16, nagdugar man ang CNFC sa mga beds kag beddings para sa provincial healing facility sa Banwas ng Ibi, Magalona. Sa Agosto 24, 2020, ini ang nagdugar man sang 1,000 ka mga face shields sa gobyerno probinsyal para magamit sang pumulyo sa far-flung areas sang probinsya. Ang CNFC ginabugusan ng Remy Quaicong Gavino, Melanie Kilayco, Patsit Kahili Quaicong, Sheila Yusay, Yvette Monfort Benedicto, Jack Zayco, kag Malu Rojas. Nakigsapol si Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kay Leon Felipe Fajardo kag Justin Briones ng United States Agency for International Development o kon USAID Philippines Safe Water Negros Occidental Office kahapon nga adlaw sa Kapitolyo Provincial. Ilagin diskusyonan ang maposible nga collaborative project sa probinsya. Pebrero 27, 2020, sanggin patigar ang Water Summit sa Negros Occidental, agud hambalan ang water security. Ini ang ginorganisa sa talatapan ni 3rd District Representative Jose Francisco Benitez, agud talakayon ang mga problema angot sa supply kag kalidad sa tubig, sanitation kag sewerage, sustainability kag water governance. Sa sininga summit naghisugot ang government authorities, private sector kag civil society nga magbinuligay agud ma-promote ang water efficiency kag conservation. Sa piyak nga bahin temporaryo nga nagsira ang barangay hall sa barangay 35 sa sulod sang 5 ka adlaw para sa disinfection nga patigayunon umpisa Setyembre 21 tupto 25. Suno kay punong barangay Ruben James Miranda, nagpadala sila sang sulat sa Department of the Interior and Local Government o kung DILG Bacolod kag liga ng mga barangay nga nagapabalong sa pagpasira sang barangay hall. Dugang pa sa kampitan iningatikang ang kabahin sang ilang measures kontra COVID-19 kasunod nga ginatos ka mga tao ang nagagwa sulod sa barangay sa ginpatagayon ang damlaglang social amelioration program o concept distribution. Nagpasiguro si Miranda nga samtang sirado ang barangay hall, magapanagtag sila sang food packs kag magapabilin man ang peace and order sa barangay. Ang pumuluyo ang pwede nga makapadulong sa balay sang kapitan para sa importante nga transaksyon kang nilamang sa pagpangayo sang certification, indigency kag iban pa. Ang barangay 35 ang may 12 tanan ka total confirmed cases, siyam ang naka-recover kag 3 na lang ang nagapabilin nga active cases. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete man Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
Alright, and we're back mga ka-aksyon. Good morning lang. Dala sa mga nag-monitor na, nagapamati karon nga aga. Ano sa connection doon? Mga the best, bala? The best among the rest. Yes. Panawag nila the best among the rest. Nagapa-monitor lang sila via FB Live. Good morning. Dala sa pinaka-tahom, pinakagwapo-gwapo, taas-taas, puti-puti, namin supat nga maestro sa yuno. Ay, bongga. Nga, Grabe sa puti-puti. puti-puti, gidya. Tapos, namin supat, namin tingog, alam-alam, Do, wala gwapo-gwapo. kagi dyan may masaway. Wala kagi dyan, may mapilas, wala kagi dasma, Lakagi si Do. wala kagi sido, wala kagi Grabe. lap-up, wala kagi punggod. Kompleto sa bakuna. Kompleto sa bakuna, Sino kulang na nilang siya? guro Vetrasin. Good morning, dala kay Nestor Segwa, aka Yin Yang, sang UNOR. Good morning, dala ko sa mga sa tanan mga teachers sa isa ka section, nga puro gid napunan gid sa kalipay, kasakit, kakasadya. Kabongga. Ka-very. This is my life. This is our life. Kay John Lloyd Belbar, good morning kay Hannah Dakila, sa pinakamatahom nga si Christian Salaver, kay bongga. Catherine Emeterio, no, kay Sir Rextor, no, kay Sir Glenn Madon, kay Miss Teresa Marie Malibong, Jennifer Ramirez. Good morning sa inyo dira tanan, no? Sige. Kaya, di na to. Jesseline Tiangson, Aksyon John, sa aton Facebook Live. Good morning, Aksyon John and Dorel watching from Mansilingan. Shout out landa kay Roy Andrada and Jessica Dolindo sa EB Magalona. Keep safe, everyone. Kaya Susan, si Dulio Taberno. Good morning, Sir John, Miss Ida, si Dorel Subong. Ari kami di Bibok, Bimblo, kag Ma'am Susan si Taberno. Thank you, you're welcome. Good morning, Ma'am Susan. Good morning kay Bibok. Teacher mo siya, Aksyon John? Si Ma'am Susan, teacher nisa sa ABES 2. Okay. Si Bibok, kaya mong akon nga pinalanggang estudyante nga buot, alam-alam. Tino top 1, hindi man. Top 0. Si Bimblo mo man, pero wala ko na estudyante, si Bimblo. Pero si Bibok, yung pinaka-nami sa tanan. Oo. Parehogid ka mo. Parehogid ka mo. Nga, buot. Alam. Ginagin pa ang gid mo na kami nga sige. Sige, Aksyon John, ikaw naman daw basta. Good morning kay Mark Anthony Cuenco. Good morning to Cuenco family diri sa Carlota City. Rodney Harder, good AM Aksyon John, kag Aksyon Dorel. Happy Tuesday to all. Ma'am Jen Oiseser, good morning Aksyon John Diaz and Aksyon Dorel. Good morning, ma'am. Eddie Rio, good morning sa gwapa na anchorman. Wow! Gwapa rin, ma'am. Miss Minchi na for today. Sa Aksyon Radio, always listening here in Batangas. No? Ay, may nang pagpamati. Batangas ka naman, di ba? Wala kami nakadayon, Aksyon John. Ito na dayon? Kami sa Aksyon Radio team. Oo. Galing lang kami kadayon, kay doon alang-alang na, kay sa Tagaytay na kami naka-lunch. So, ang Batangas, wala na na-push kay hapon na. Then, may meeting sa Manila. Manila. Dabo, kagyawa segue, no? May mga, kagyawa segue. Elvian Gardas, hello po. Hi sa Familia Tavera sa Carabalan. Eagle Eye. Oo, Aksyon John, taga dito na Samon, mga family Tavera, good morning. Sa Carabalan. Yes, sa Carabalan, Himamaylan City. Kapay patani nga makasulod na tuno. Dito may pwede. Magyapon ka sulod sa Mamailan man? Hindi pa pwede, guro gyapon. Quarantine ka Japon ay no? Pareho sa amon sa Isabela eh. Oo. Sa Carabalan naman hindi gito pwede kasulod ang taga Carabalan. Kag I don't know kung halin sa Bacolod. Sa Bacolod, wala nila ginapasulod man. So wala na lang ko risgo pa nga makadto. Kaya papulion mo gyapon nila, di ba? Sa amon nga pwede ka kasulod. Pero kung ma-report ka sa barangay, ma-quarantine ka gid. Kumbaga wala to restriction, wala bla may gabantay, wala yung checkpoint, open saya. Pero kung makadto ka lang ito kagaling ka sa Bacolod, basta halin ka gid sa Bacolod, bisan taga dito ka, pagbalik mo quarantine ka gid. Say Mamailan ya be. Okay, kung makalusot ka kuno sa checkpoint, okay kuno. Pero once mabalaan ka kuno nga kada sa inyo balay nga halin kaya gali sa mga area nga high risk. Igul pila nila sealed off inyo balay. Why na warning sealed off lang gulo yung balay nyo. May nagka-crash ba sa imo? Sino naman? Bagoy lang yung chat ko gito yan, bala ko crash ko na blang upod mo nga gan newscast. Ay, Gwapa ko no to nga yan, higa mo ko nga duwa. Kasi si Eden to ya. Hindi siya nga daan gwapa man eh. So sino na siya? Muna siya puti-puti, bala ang tahom. Ang alam-alam nga maestro nga si Nestor. Sige, standby!
Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 7:37 kagkaron sa detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Wala gin palampas ni Presidente Rodrigo Duterte ang reaksyon sa niangot sa mga kritiko nga nagpahayag nga ang gobyerno mas may nahimo pa sa kampanya batok sa COVID-19. Sa public address ng Presidente, partikular sini nga ginhatagan sang komento ang payag ni Vice President Lenny Robredo nga nagsiling ang administrasyon hindi handa sa COVID-19 response halin sa nakumpisa ang pandemic. Sabat naman sang Presidente nagagwa nga kung may ginhimo umano kung wala ang administrasyon, ang mga kritiko pa dayon ginakwestiyon ang matikang kag-isaling nga kulang ang ginahimo para ma-address ang may problema. Bangod sini ginbalik man sang Presidente ang pamangkot sa kay Robredo kagin payag nga anong himuon sini sa kagaw nga nagalibot-libot lamang subong nga panahon. Ginaduso ni Deputy Minority Leader kag Bayan Muna Representative Carlos Sagani Zarate sa Kamara ang realignment sa ginaduso nga 2021 national budget. Sulo kay Zarate, dapat itigana sa pagtap na sa COVID-19 ang ginaligar pork allocation sa idalom sang 2021 National Expenditure Program o kon NEP agud maayudahan ang mga pigado nga Pinoy nga nadulaan sang trabaho sa tunga sang pandemya kag mabuligan ng mga estudyante nga makatuon sang maayo sa idalom sang ipatuman nga blended learning. Nagpaandam ang kongresista nga bangod sa indi patas nga distribusyon sang pondo, partikular sa infrastructure projects ang DPWH sa mga distrito maghimo nga halinan ini sa pagka-delay sa aproba sa pag-aproba sang pondo para sa 2021. Samtang ginhingadlan ni Presidente Rodrigo Duterte si Attorney Michael Piloton bilang bago nga COMELEC Commissioner. Si Piloton ang nagbulos kay retired Commissioner Louis Tito Guia nga gin-appoint sang Setyembre 17 sa 7 ka tuig termino nga magalawig tubtob Pebrero 2 tuig 2027. Sa statement, ginpahayag ni COMELEC Chairperson Sheriff Avas, timely ang pag-appoint kay Piloton sa komisyon bangod sa iya malapad nga ihibalo sa patagsang layi kag information technology nga dako ang papel para mas mapamaayo ang proseso sa komisyon. Natalana pa nga hingadlan sang Presidente ang mangin successor ni Anay Commissioner Alparino nga nagdiretiro sa tung bulan sang Pebrero. Kag sa katapusan nga balita national, ginkompirma ni Bureau of Corrections Director Gerald Bantag na nagpositibo siya sa COVID-19. Suno kay Bantag, nagumpisa siya nga magbatsyag sang sintomas. Nagligad nga Biyernes apang nag-inom na inisang bulong kag vitamin C. Duga pa rin Bantag, hindi na niya kinahanglan nga dalon sa hospital matapos nga wala naman siya sang nabatsyagan sa karon nga sintomas kag may quarter man siya sa Bucor. Sa Rebaluan, una na nga nagpositibo sa COVID-19 ang mo si Bucor spokesperson Gabriel Chaklag na nagbatsyag sang mild symptoms. Bangod sa pagpositibo ni Chaklag, gilayon nga nagpaidalom sa swab test si Bantag kag mga staff sini. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa ato mga Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita. And we're back, Aksyon Dorel, sa tontanan nga mga ka-aksyon. Yes na yes. Okay. Good morning, dira kay, di na to kay Ma'am Jerilyn Prudente Gomez. No? Good morning, taga Bacolod. Ako, Gatanaw, Subong, Arico Carmona, Cavite. No? Malay Dikito, good morning po sa inyong dalawa. Good morning po. Ano ang mo? Malay? Mayla? Ay, di na to. Mayla, gali? Yes. Abi ko Malay, Cavite. Abi mo si Mayla, Robles na yan. May kilala ka nga Mayla Robles, di ba? Hindi, si Mayla Dikito. Oo. Carmona, Cavite. Ay, oo. Oo. Mayla Robles, sorry. Kalay. Good morning kay Lito Dayap. Good morning, sir. Keep safe, ma'am and sir. Kay Ray John Tan Villalon, ara siya Action John. Ara Good na siya. morning. Action Radio, all right. Energy, energy, energy. Nan. Good morning kuno kay President Richard, Dennis Richard Tiboroma, Anthony Jones sa Bulong, kag sa Energy Fans Club. Good morning, Ray John. Kamusta ang puto sa Manapla? Oo, kanami itong puto sa Manapla. Pwede mo padala tayo sa series, Oo. no? Kili ka sa Lakas Dito na lang Bravo. sa Lakas na Bravo. Kalay. Kaya ano gali kay Helen Montano, good morning ha. Oo, good Kaya morning. Archie Lucero, Tamyo naman, family Lucero, kag Moyong sa Linawon, Kawayan. Apelyido ni Moyong. Sige. Salamat po. You're welcome, Ged. And of course, Action John. Yes. Sa akon man nga, dali lang gina. Kami nagapag-greet gina sa akon mong. Good morning lang kay Ayan John Montalvo kuno. May nagapag-greet lang sa iya, hindi ko na pagambalon kung sino nagapag-greet, pero kabalo ka na kung sino nagapag-greet sa imo, no? Kay wala gid na dudla eh. Wala na dudla, no? Good morning kay good morning dira kay Renzo Martinez, naga-monitor karon ni aga. Si Sir Renzo. Si Sir Renzo. Si Renzo lang eh. Good morning, Renz. Feeling close. Ara siya sa Iloilo, diba? Yes, sa Iloilo. Good morning sa imo mga friends. Ay, soon ko na mapadala ko na sa puto si Raja. Wow. Bongga. Sana all. Gusto mo yon? Tapos, Gusto ko yon. Wala lagay si Lloyd ka rin, ano? Action dyan mo ba na nasubuan? Gani. Ay may pasunod si Raja. Nang bayang bayad mo connection dyan. Sa diin? Kanami siya, no? Sa puto. Charot. Wala lang ba si Rajan? Pero ba Rajan, pwede na makalabay sa Manapla na. Pwede na makabakal puto. Kaya duligad. Din gani una, Manapla o Victorias? Victorias na? Manapla. Manapla una, antes Victorias. Ay, hindi. Una, And after Victorias, Manapla. Oo, diba? So, sa una, kayo nagliga doon, hindi pwede ka Hindi labay pwede sa Victorias mo. Bisan labay lang gidyan. Hindi ka na pwede Restricted, na. gidyan. Grabe yung restriction nila. So, subong pwede na ihan. Guro, kung may travel pass ka ba ng guro, eh? Kaya Nicole, birthday, gali subong ni Nicole. Nicole, ano, sa Never? Anong 1? Sa 1? Sa 1? 1 p.m.? Kasi sa October 1 pa, advance October yan man sa. Pariyo kami. Ay, October ka ma. October yan. Damo naman ni food. Aba! October. Kabalo kong mga ka-action, sa Action Dyan, 1 month ka celebrate niya birthday. Mas karo festival. So, everyday may handa. Oo. Unang Victoria. Yes, una. Unang talisay. Pagod ko lang balik, Dennis. Ha? Sinong bal? Dennis. Di na si Dennis. Doon naman siya nag-comment. Okay. Dennis Richard, di ba una talisay? Sige, agi dance. Good morning kay Archie Lucero, Tamyaw ko no family Lucero, kag muyong sa Linawan, Kawayan. Pag-greet kay Nicole, mo to ang baliha sa Nabasa ko na action dyan. SA1, sa Ay, 1 sa 1. Oo. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, action dyan, ara siya. Yes, good morning, pretty girl, ma'am. Dorel, action dyan. Keep safe, everyone. May God bless us all. Thank you, ma'am. Bram Stoker, good morning to both of you. Sige, agi da, Dennis. Sige, Kaluya, Dennis. subong kay Dennis, no? Gani, no? Sige, standby na Dennis, ha? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa Kag sa ito naman nga Balita International, naaresto na sa motoridad sa Amerika ang isa ka babae nga ginasiling nagpadala kay US President Donald Trump sang package nga nagaunod sang hilo nga ricin. Sunod sa isa ka law enforcement official na dakpa na nasambit nga individual sang gintinguan sini nga makasulod sa Estados Unidos gikan sa Canada sa border crossing sa estados sa New York. Ginapaabot naman nga magapasaka sa reklamo sa iyang otoridad sa Washington, D.C. Una na ang ginpahayag sa mga US officials nga diskubrehan ang sulat sa isa ka screening facility para sa White House mail sa nakaligad nga semana. Naibaluan sa ginpatigan nga eksaminasyon nagaunod ang envelope sa isa ka substance nga ricin, isa ka hilo nga makitaan sa castor beans. Makahilo ang ricin kag kon matulon, mahaklo o kon ma-inject sa lawas ng tao, makatuga ini sang pagkalipong, pagpalanuka kag internal bleeding kag posible man magresulta sa organ of failure. Kag sa balita naman sa patag sang negosyo, 10% naman sa mga biyahe sang Cebu Pacific ang nagaganar bangod sa mga bangod nga ang aviation industry kaupod sang turismo ang duha sa pinakapektado nga sektor nga tugas sang COVID-19 pandemic. Sa ginpagwa nga pahayag sang Cebu Pacific, umpisa sang pandemya, ginbaha na sila sang refund request bangod sa pagkanselar sa mga biyahe dalaman sang lockdown. Aminado ang kompanya nga ang disenyo sa ilang refund process ay hindi masarangan ang kadamuon sang luyag mabalik nga ginbayad nga plete kag resulta ini sang backlog. Sa ito naman ang foreign currency rate, ang US dollar yara sa 48 pesos and 53 centavos. Ang Singaporean dollar yara naman sa 35 pesos and 62 centavos. Samtang ang Hong Kong dollars yara naman sa 6 pesos kag 26 centavos. Kag sa ito naman nga Balita Entertainment Action, John. Yes. Ang ko na balitaan mo man kagabi. Ano na siya? Nga si Julia Barreto, bala ko na action Julia dyan. Barreto. Yes, nagbusong ko no. Ha? Charot lang. Doon ka meron siya Very showbiz. Very showbiz pala sa reaction. Kaya man action dyan, di ba una to na link si Julia ni kay Gerald yung cause ang break up ni Bea kay ni Gerald. Pero ginano to ya gin-deny to ya ni both parties ni Gerald kag ni both parties ni Gerald kag ni sino ni Julia. So karon kagabi nakibot gid ko sa nabasa ko nga balita nga si Julia kuno nagabusong kuno kasi si Gerald kuno ang ang amay. Pinaagi sa ara ipakita ta sa aton Facebook live. Pinagi sa iya pag-post sa Instagram. Ang gin-caption niya, simple-simple lang gid nga naka-caps lock. Nga hambalya fake news. Fake news. Mo lang ginayang balya. Tapos with smiley. She's too young. She's too young. Bata-bata pag ito ya. Ba't pila pa lang si Julia? 22? Mga something dara. Kada mga tumutubo kami na mong so nagahampang kami sa Guabalay. Aba, sana all kampang pag kay Julia. Yung pawis ang nasa Guabalay. Bata pag ito siya. Sila gali ni Janela, 22. Sila. Si Janela. Una ka mo kagihampang yan ni Janela. Hindi sa Janela, bisa tupad balay na namon. Pero minsan ginakigan ni mama niya. Hindi kagdi magwa Kaya kaubla mo. So, muna kamuya duha ni nakampang. Ni Julia. Gali, sige. Wala kaya ka balita. Wala ka mo kaistoryanin ni Julia kung tuon you're hindi. Nag-text na naligad sa akon, but I'm not feeling well. I'm not feeling well lang. Pero wala man siya sa COVID, di ba? Wala man. Di mayo kay clear. Kaya hindi tanandaan nga action dyan nga tawag ni nga lain matsyag may COVID na. May COVID na. Kaya subong daan ko lain matsyag mo palagyuhan kagidya. So muna, amo to action dyan, agin clear ya lang dayon. Kagda mo man sa mga celebrity friends yaman nga nag-comment man nga do ka amo na iya strong chuchu mama na. Dapat hindi gid magpa api-api. Ti man nag-suggest to nga dapat kasuhan tong si Jay Sonza to bala kasi nga nag-post former broadcaster nga nag-post. Do siya ligon may issue man May issue man asa. Damo na sa mga artists kay usually na sa mong do broadcaster na sa nga more on showbiz. Kasi ila nga part ya permin na sila yang nag-create bla something okay sa ganito for promotion, for marketing.
Pero kisa makaguba gud ay. Makaguba gid siya. So mo naging clear ni Julia kag ako gandi makupati kay galantaw ko na sa nga vlog mo. Oo. Kay sa iya nga my day. Dusundol mo gud ay no. Ang iya abs kanabi sa iya abs. Sana all. Tingala ko nga may pictures na duwa ni Aksyon JM, oh. Aba gin-edit na naman. Oh, sila ko nga duwa. Abi ko ni siyang amay, hindi gud. Kalain. Sa sports, hindi makaupod ang isang NLEX Road Warriors sa pag-umpisa sang PBA Bubble Game ang veterano nga player nila nga si Larry Fonacer. Sunod kay NLEX coach Yang Gao, naglisensya ini nga hindi makahampang bangod may ginasupre nga balatian ang iya sini nga asawa. Ginakabig ni Fonacer nga dako nga bulig ang team sa iya subong nga sitwasyon. Madumduman nga mag-umpisa ang bubble format sa PBA sa Setyembre 26 sa diin padayon naman sa Oktubre 9 ang 45th season sa PBA nga ginpaiway sadtong Marso bangod sa coronavirus pandemic. Balita espesyal! Alright! Energy! Action John! Here we go! Sa aton yung mga ka-action. Excited na ko sa balita espesyal. Yes, ni. sana all excited. Oo. Action John, grabing effort ni Ray Jan. Okay, ginano yung pasunod na sang lugar bala ha. Kita mo Oh, gani ang halin sa Bacolod, Talisay, Silay. Gwain na ng living map. Diba? Ano sunod sa mga plak? Cadiz. And then Sagay. Yes. And then Escalante. After Escalante, Calatrava. Tapos After Calatrava, never San mind. Charot lang. Carlos. San Carlos. Okay. Sige, sa ato yung balita special, subong adlaw Action John. Ari ba lang kung sang nagligad na istoryahan ni Action Eden kag ni Action Boy ang mga anong klase ka nga single. Oo. Subong Ano ato kasi naman na double? hindi. Istoryahan ta naman Action dyan ang mga benepisyo sang mga wala sang jowa or wala sang boyfriend, girlfriend or single. Okay. So in any mga benefits, I don't know kung single ka. Hindi. Aba! Nakabalik ko hindi. Hindi. Kay FB Live ko daan. Basta ko pamatay ko daan. Perfect. Kasi si JM given, nga single ginasaya. Bisa na, yung nga litiyog-tiyog sa kalibutan, single ginasaya. Single siya. Sige. Okay. Mayo kay confirm. Ari ang benefits mo, JM. Kaya sa tanan nga mga single dira. Or ga pa feeling single. Okay. So, una, unli imo lagaw. Siyempre, wala ka sang lisensyahan. Magluwas mo ginikanan, of course. Kung wala ka pa sa right nga age. Okay. Kabisan ka ni ara ka na sa right nga age, malisensya ka gidya. Bilang respect sa imo family. So, isa ina-action dyan sa benepisyo. Siyempre, kay kung may girlfriend, boyfriend, lagaw ta, ay pwede, lisensya ko, kay babe, kay possible hindi ako sugtan. Guys, sinsa ka makilove mo? Pabalo lang. Ano, paano ka magpabalo? Sa pabalo, I will go with my friend. Yes. Englisher! So, paano mo ginambal? Wala lang. Manakot kami na muna. Hindi kayo maglisensya. Pabalo lang. Mapaka-love? Love, No need nga maglisensya ka. Oh, kay respect. Okay, mapaka-love, malakat kami. Mama man siya, okay, go. Halong. Diba? Mano naman ka to, sinuupod nyo to. Ay, kalaw. Ay, ni Action dyan. That's toxic. Hindi siya namin. Diba? Hindi pa ginami at hindi pa ginami. Pero sige lang. Sige lang. So, next nga benefits Action dyan. Section Eden. Hipusang ba mo dahil. Hindi kito yun man. Pero ako may defend ko na kaibutan ko ng argument nga hindi necessary nga kung may girlfriend ka or hindi ka in a relationship ka nga hindi unlimited imo nga travel or imo lagaw. Kaya supposedly wala ka nagmigo or wala ka nagmiga, para nga bantayan na ka-permi kung di ka makadto. Yes, perfect Action John. So sa mga amo na nga dugi nakigan, dugi nakulbaan pa maglisensya sa ila boyfriend, girlfriend, nga maglakat, ay hindi na siya nami Action dyan. Pabalo ka lang. Pabalo ka lang. Kaya because your happiness is his or her happiness as well. Gagi na si teacher dyan. Ibang level. Gari ako na si Action Eden, Tapos sige ka ron. So, next Action dyan, more ipon ko, no? Okay. Amo na, ang isa sa benepisyo. Kaya syempre, wala ka baklan regalo. Diba? Kaya mo naguro nga more ipon. Pero meron man niya bisan single gasadora, di ba? Oo. May kilalagi ko yan. Oo. Salamat, Shopee. Hindi,
pero I'd like to argue man sa statement nga muna kay magsiling ka gani nga in a relationship hindi man pwede nga gasto ka lang nga gasto, gani, diba? correct man. Sa mga girls pag hindi nga may mindset bala action nga kung lalaki dapat ang lalaki magasto sa ila, hindi na mo. Dapat ano siya? Very wrong. Dapat ano siya ng two-way balance, no? Give and take. Give and take, sakto. Kaya syempre, wala mo man siya gin boyfriend para himon ATM card. Oo. Nga, pero ang tanda lang nang hindi mo sa mamba nga gasto kung kagustuhan mo, kag-willing ka, no? Correct. Nga ikaw mo, sige lakat, bakal to. Ari bakla, o baklan ta kaniha. Ang iban nga, di ba, bisan wala pa sila i-label na bakla niya milk tea, Jollibee, My Day. Ginagastuhan niya sa gasolina, angkas sa motor, di ba? Galing ka sa buwan, pwede ka angkas kung di of the night. Kung di of the night ka balay. Kag wala label. At least naka-save siya sang milk tea. Okay, that's savings number 2. Number 3, wala sang stress ko no. Kung wala ka og tasan mo, labi na ang mahilig mag-ML, diba? Damo ga kita ko sa Facebook ka post nga, ay kaulugtasan unahon pang ML sang sa ilang duwa ang mga na. Pero depende na lang giniya sa between sa duwa nga ano ya, ka mga tao ya, di ba? Kung meron man ibang single nga stress, labi na kung daw balay. Hindi mas stress ka ba kung single ka? Nga man. Kung ikaw sa self nimo hindi ka wala ka self-confidence, kag wala ka self-satisfaction, nga mo, ala iba niya may miga ko yung wala ko out. Mas stress ka. Mas stress. Mas stress ka Depende, magina. hindi actually gyapon sa tao action dyan. Mas stress ka kung arab lang grabe na blas sa post mo sa social media, wala akong jowa na ako. Pag niya ereto mo ako sa challenge. Hindi may stress na siguro gusto na magka-girlfriend. Ang simple nga term na is juwang-juwa na. Juwang-juwa. Oo. So, next action, John, more tulog. Kuno ay kalay ko single ka. Tulog? Amo na. Nga kung may relationship ka, hindi ka katulog. mas ano gani, di ba? Mas ang single, mas wala gani may tulog. Kasi syempre, gapangita. Gapangita, Japon, no? Ga-contradicta diya sa ila. And last lang action, John. Kay kadamo, actually. Pero wala antas ang time. Wala ko no sang selos. Okay. Ari pagi daw, ipambasahon ko ng tanan. More tropa, pagi ko no explanation, wala sang bawal, wala sang away, kag matawhay ko nung nga kabuhi. Oo. Tiginisata na lang, kay wala na kita sang time. So, depende na gyapon niya action dyan niya. Meron man niya single nga happy sila, meron man single nga nasubuan, na juwang-juwa na. Ikaw ya, Joms? Juwang-juwa ka na ba? It's my life. Amo ginang kanta mo rin sa ila. Amo ginang kabuhi, no? Yes. Sige. Pero malamig ang Pasko. Ay, kalay. Malamig ang Pasko? Sa mga wala jowa. Ati do mo amo gina. Apa sa kitawag nga SMP? Samahan ng malalamig ang Pasko. Ay, kasad. No? Thank you. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:59. Kag inyo nabatian ang nagapanguna nga mga balita lokal, national, international, sports, artista kag balita espesyal. Karon nga adlaw Martes sa Setyembre 22, 2020. Mga ka-aksyon, 94 days na lang antes ang adaw sang Pasko kag 101 days na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline upod kay Aksyon Brian Morden. Salamat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Una sa bato na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!